Sa number 7, tagdumalahan sa Hacienda San Antonio 2 sa Barangay Dos Hermanas sa Talisay City ang nagtanyag sang 10,000 pesos nga cash reward sa kung sino man na makatag sa impormasyon para madakop ang ginasiling security guard nga ginaligar nagpamahog kag nagpalupok sang armas sa anak sa isa ka agrarian reform beneficiary. Karon lamang nakapagwa sang opisyal nga pahayag ang tagdumalahan sa natabo sa tong Enero 31 kung sa diin ang video sang pagpalupok sang armas sang lalaki nga ginkilala sang PNP kay Jose Alonzaga ang ginpasapasahan sa social media. Suno kay Attorney Robert Torres, ang abogado sang tagdumalahan, si Alonzaga ang hindi konektado sa ilang kumpanya. Ginapanawagan nila ang Talisay City PNP nga padasigo ng pag-aresto sa iya. Pagklaro ni Torres, ang 15 ka mga ARB ang kabayan sang 26 ka mga ARB na nagbaton sang CLOA sang 2001 para sa isa ka 50-hectare property ngayon na panagiyahan sa negosyante nga si Paul Chang. Ang gin-dispute nga mga 20-hectare property sa Hacienda San Antonio 2 sa karon, ang liwat nga ginapanagiyahan ni Paul Chang ini matapos nga ang 15 ka mga ARB ang nagbaligya sa iya sang natungdan nga propiedad paagi sa separado nga mga notarized sales of rights sa nagkalain-lain man nga mga petsa humalin sang November 2013 kag November 2016 suno kay Torres. Patag niya nga ang mga duta nga naangkon sang ARB paagi sa Comprehensive Agrarian Reform Program ang sarang mabaligya makaligad ang napulo ka tuig humalin sang pag-install sa ila. Damlag pa ginsiling sang task force mapalad nga gin-lease back sa mga farmers ang ilang nga duta kag luyag nila ini nga mabawi. Nagapanawagan ang Hacienda San Antonio 2 sa otoridad kay ipatuman ang layi kag subong man sa publiko nga binagbinago ng mga nagagwa nga mga istorya para sa hindi maging biktima sa ginatawag nga fake news. To shed light into the legal standing of my client, we would like to inform the public nga we are there because we are legal. We are legal because the property was sold back to us. Inbakal na siya sa akong kliyente after ang CLOA naglapse ng 10 years kag naging emancipated na kag pwede na siya mabakal. Likewise, it was the ARBs who offered the sale back to my client. Kung i-go through naton ang documents sa 15 ka beneficiaries, ang pagbaligyan ay did not happen in a single day. Ang earliest nga ginbaligya balik sa client ko was sometime in 2013 and the latest was sometime in 2016. All of those documents were properly documented, notarized. Likewise, ang consideration sa pagbakal ginbayaran sa insakto nga rate prevalent at that time.